na lang ko sa pangalan nga Romeo, Papa J Boy Nonoy. 21 anyos. Assistant ko, Papa J Boy Nonoy, sa Ano nga assistant? Assistant. Diretso na lang. Sakristan. Uy! Maayo nga bata. Yay ka. Kuwan na ini, sidekick ni sa kuwan. Kuwan ni. Oo. Maayo nga bata. Ibig sabihon, ano ni, duol, lapit sa Lapit sa mumpo. Oh, lapit sa kay Father. Amo nagalibog ang ulo ko, Papa J Boy Nonoy, kung mangayo ko sa inyo sang tambag o advice kung anong sakto kong himuon sa akong lolo nga mahiligon. Mahiligon, Papa J Boy Nonoy. Unsa diay hilig sa imong lolo? Lagi, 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 lagi. Amo na pamangkot din na. Ano ang hilig sa lolo mo? Nan. Basig amo man ang hilig sa akong lolo. Nan. Basig pareho sila hilig, magkita sila. Mag-enjoy sila sa ilang mga hilig. Kag basig ang lolo ko, ug lolo mo, naglolo silang duwa, buot silingon pa ba? Nagluto-luto, kag naglungag. Wala, may ka. Lahi akong ginahuna. Ang akong ginaisip nga, ang lolo mo og ang lolo ko, upod sila sa. Balik-balik ta kay Romeo. Ay, basi kung diin pa kita maad. Andamay ka nga tagua. Ini ni Papa J Boy Nonoy. Sukad sa pag-abot ko sa ihang poder, kay dugay naman nagtaliwa ang among lola. Bale, kami na lang ang mga apo, Papa J Boy Nonoy, ang kaupod niya sa balay. Di matago, Papa J Boy Nonoy, nga akong lolo may manggad gid. May kwarta. Ang damo sa mga, basta, Buot silingon, Papa J, kanang iyang lolo, dautan. Ah, dautan, brother. Datuan diay, oh, datuan. Datuan. Oo. Di, dautan, eh. Oo, Papa J Boy. That's why, di na ko matingala, Papa J Boy Nonoy, nga tanan nga mga luho namon nga mga apo ginahatag nila. Isa pa, Papa J Boy Nonoy, tanan nga mga gusto namo, mahatag niya man. Pero isa lang ang dili namo gusto sa akong lolo, Papa J Boy Nonoy, kay kung bilangon lang, maabot na siguro sa 15. Uy! Ka mga babae. Babae nga kanding baka man. Patay ka, man. Nga na-date sa akong lolo, Papa J Boy Nonoy. Og amo ning isa sa rason nga medyo nahuya ko. Bangod kay ako isa sa alagad sa simbahan. Isa pa, ginatsismis na nga among lolo nga biskin na may edad na, amo lang gyapon ang binuhatan. Para inyong maintindihan, Papa J Boy Nonoy, kag matagaan ko ninyo laygay. Amo niya, amo nga natabo. Hindi na ako sa imo! Hindi na ako sa imo! Ano man problema mo, Ising? Hindi na ako sa imo kay hambal mo sa akon, kaon lang ang pahuway. Dali lang ba? Mag-istoryahon na ta. Hindi na kinahanglan nga istoryahan pa nato ni. Maistorya sa Hindi na. Maistorya sa Hindi na. Ising. Napuno na ako. Anong napuno? Napuno na ako. Ising. Sa imo nga hindi maayo nga ginapakita sa akon. Ising, gabii na. Gipapromisahan mo ako. Gabii na, Ising. Nga dal-on nimo ako diri aron palanggaon ug dili pasakitan. Pero Ising, papatawaran ko, Ising. Ay, nabuhat ko lang to, Ising. Kay Hindi na. Kabalo naman ka sa kuha, Ising. Sobra na. Ising. Sobra na. Ising. Katong tanan nga gipananghid mo sa akong pamilya. Ingon nimo, lipayon nimo ko higugmaon, pero bisag isa wa jud nito pa. Ising, Ising. Naging isa pa. Hindi na ko kagwanta. Ising. Hindi na ko kagwanta kay bisag ingana na gani ka, mangita pa kag lain. Unsa ang naa kanila nga wala sa ako? Ising, katong nakita nimo, Sing, ako ra tong abyan. Hindi, hindi ako magpati. Ising, Ising. Kag ang isa pa, ginpapati mo ako nga ingon nimo sa akon, kaon lang ang pahulay. Kaon lang man gyud ang pahulay, di ba? Di ba nagpahulay man ta? Hindi ako magpati kay ginpaagihan na nimo ako. Ising, Hindi ako, mapuli na ako sa amon. Ibutang imong mga gamit, Ising. Ising, Ising. Bakakon ka. Bakakon ka. Ising. Ingon nimo, kaon lang ang pahulay. Katapusan, bisag kaon, wa jud. Ising! Oy! Mapuli na ako. Ising! Oy, Ising! Pandamay ka, gibiyaan ako ni Ising. Dali na. Dali lang. Ay, balik ka, Ising. Salamat kay nibalik. Ayaw kabalaka. Unsa ko na? Bisag ing-ana pang imong gibuhat sa akon. Ayaw kabalaka. Ano man, ano man? Ang aton inagian, dili nako isaba sa iban. Ug dili nakong isaba sa, dili nako isaba nga Ngano? Nga dili pa Katolik. Bulilyaso. Oy, Ising! Iya na ka. Ising! Oy! Ano, damo mo kag dala? Ano ni? La, la, la. Uli na. Hindi na ko magbalik kag lolo nimo. Nag-away na po mo ni lolo? Eh, siyempre. Ngana man gud ang imong lolo. La, la. Ambot kanus-a pa na magbag-o kanang imong lolo. Bisag ingana nang iyang edaran, pero grabe gihapon. La, patawaran na si lolo, la. Isipon mo, nagdala sa tigto nga mas bata kanakon. Hindi ba na ka, hindi bala na dako nga insulto para sa ako? Tungod kay may edad na ako. Mangita na sa lain. Hindi maayo. Pandamay ka. Ay. Pero, la, gabi naman. Abi ko nagbag-o na siya. Gabi naman lang. Balik ka sa balay, la. Sige na. Ay. Palayas na lang ako. La. Mapuli ako sa akong mama ug akong papa. Ay, maayo to kay basi sunod bulan makadawat na to sila sa ilang pensyon. Kabalo ba ka nga akong papa naga-edad og 124? Ug ako ang lola, nag-edad po og 123. Diin naman sila subong, la? Kato na, gibisita na ako katong pitsa 1 ug pitsa 2. Wala, Elias. La, di ka na mapugnan, la? Di na mapugnan to. Palihog ko to. Wala. Bilin na lang ako ng imong lolo sa imo, ah. Ikaw na bahala, ana, mag-guide sa iya, ha? Kay maayo pa ka gani, kay bisag lamharon pa ka, pero maayo ka kay kabalo ka sa mga butang nga makapamaayo kanimo. Pero kanang imong lolo, nauna tuod sa haboy-aboy, pero kulang sa habyog, pero unsa? Bertoldo sa gihapon. La! Og akon lang ang yuto. Sige, la. Bisag ingana ginahimo sa imong lolo, hindi gid dapat nimo pagailugon, ana, kay bad na. Dili ka makasaka sa langit, utobra ka sa rainbow. Alamay na si lolo. May lang kinaistorya na ako si father ganina ba? Maayo na lang. Basta to si lolo to, bro. Do bag-o naman tong dala ya gina. Amo gani nagkadtuan ta, ari ta diri, di ba? Amo gani na kay Linglingon, linglingon. Dapat abi, Brad, makuha na gina si lolo, matakna na gina kay tanawa bala ho, kahuy-anan tuod sa pamilya ta ba. Amo gani ning hambal katong mga kapitbahay ta, kay hambal nila nga, pa imong lolo, kung wala pa nagmal-am, didto pa nag- Amo gani na, Brad, pero ang ginakabalaka ta bala kas, kung maabot bala ang panahon nga basi mga propiedad niya bala, matagurot ka pinangtabok na eh. Tara, tara. Bisan di lang sa permi. Tara, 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 tara. Oh. Hilinga ka. Dira ka sa pihak. Hinay lang, ah. Dira ka sa pihak. Ako diri. Ako diri agi, ah. Diri ko agi. Oh, Brad. Oo, bantay, bantay. May ara, may smagol naman, oh. May smagol kag step-in sa gawas sang pertahan. Tan-awa bala. Babae na po ni ba? Ay, sus, matingala pa ta anay kay Lolo. Hinay-hinaya lang, Brad, kay panilagan ta anay. Sa imong pagbilang, mga pila na ning naging dala ni Lolo? Siguro ako, Brad, kung surusugpon-sugpunon, siguro sa akon lang nga pagkabalo, halin guro sa round ball kag sugpon-sugpunon mo, siguro abot na na sa pulumulok ba? Pero mayad man, Brad, no? Kay wala man ta nagsunod kay Lolo, no? Ay, sus, Brad. Kita mo nga masakit pa, mas kuwan pa ya. Masadlok ko ya kay nanay kaysa kay lolo ko. May na lang nagsakristan ta, Brad. Ay, so, oo, maayo lagi gani kasi ako na ya. May na lang sakristan ta. Kay ano mahimo ta sina kay lolo ta? Tan-awon ta, dali. Pamisahan ta na lang guro na si lolo. Siguro dad-an tag pari, siguro. Gani mo, Brad. Tara, dali, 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 dali. Sige, dali, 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 dali. Tara, Brad, dali, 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 dali. Hinay lang. May ganig, ganig, dali. Hinay lang gani. Kay Lingling, lingling. Masilipan ta karon. Grabe. Di makaya. Grabe ha. Amo gali na ini. Basta medyo, kuan, medyo bata-bata pa. Grabe ha. Kaya pa, kaya pa. Kaya pa. Kaya pa. May tatlo pa pa ta bili. May tatlo pa ba diha? Oo, naubos na naton ang siyam. May tatlo pa ta bili. Hindi ka magkabalaka, Papsi, kay natig-ang na ako dito. Mayo, mayo kay nakatig-ang. Halin to pa mahawas ta na panihapon. Mayo, mayo. Naglugaw ako. Time first, time first. Mainom sa kag tubig. Mainom sa kag tubig. Wala na pahuway-huway, Papsi, ah. Ano ka man imo iya man? Wala pa ta gani ka ano, ay, no? Kalma, kalma, kalma. Manaog ka na. Ay, time first, ah, time first. Grabeha gyud nimo, darling. Mayo pa gyud ka kaysa katong akong Ay, sus, kaila. Ako ya, Papsi, ha? Kita mo, ah. Basta, kuwan ko ya, mapagros ako ya kag mapagsik. Basta pag-abot sa kuan, pag-abot sa pagpalangga. Ako nagbahala nimo. Kabalo ba ka, kini tanan akong manggad. Ay. Ako ning ipangalan sa imo, ha. Ay, tuod ka, Papsi, ha? Basta, Papsi, ha? Hindi lagi pagkalimti ako sa imo nga kuan. Ano? Last will. Gusto na jud ay ko nimo mamatay. Dili puwad. Basta, Papsi, dali lang. Dali lang kay magkuha ako og ballpen o papel. Sige, sige, sige. Oo. Papsi, pwede nga kuan ako, ha? Magpa-autograph ako kanimo. Autograph? Ibig sabihin, mura kog artista. Ay, sobra pa, Papsi, kay kabalo baya ka, Papsi, nga idol baya ti ka. Bisan. Mao na nga, gusto ta ka magkuan ba? Gusto ko sa imo nga magkuan. Basta guniti lang kanang ballpen o kanang papel. Kay gusto na ako sa imo, gusto ko nga magpakuan ko sa imo, magpa-autograph. Pirmahan ko na ni. Pirmahan ko na. Pirmahi, ha? Sige, sige, sige. Oo, kabalo ba ka, Papsi, nga the more you entries you send, the more you chances of winning. Wala problema. Basta, siguradoon na nimo nga ako na gud ang last nga lalaki sa imong kabuhi. Ay, sus, Papsi. Bisan papangalan ko pa ni sa imo, Papsi. Biskin daghan akong mga babae nga akong gidala diri, pero Papsi. Ako lang gyud dapat ang imong palanggaon. Eh, siyempre, Papsi, kay palangga baya ti ka kag labaw sa tanan, love ti ka. Ay, salamat. Oo, para di baya ka magpati sa ako, Papsi. Pirmahan ko na. Oh, pirmahi, Papsi. Kana, kana, pirmahan. Oo. Okay na. Oo, kay ipatatuan gid ako ni Papsi sa imong pangalan para aron nga ikaw ra jud ang magapanag-iya sining akong balsa. Sige na, pirma na. Pagkatapos ng pirma. Papsi, ha? O, sa likod pa, Papsi. Kani, kani, kani. Sige, sige. Maayo, maayo. Kani, pirma. Ako niya kay panigurado na gid lang ni ako. Sige. Okay, tapos na magpirma. Anong premyo ko? Siyempre, Papsi. Nakahuman naman tag siyam. Padayunon naton ang tatlo. Dali lang sa, Papsi. Sa, sa, Basi kung pwede, pahulay sa, oh, naa nang imong lugaw, oh, ha? Maayo ni kay halin pa sa buntag ngani hangtod panihapon, ha? Oo, lugaw. Bawal ka anay sa pataw kay wala kay ngipon. Lugaw-lugaw sa, ha? Wala ngipon. Ah, sige na. Tisigan ako ning lugaw. Kay na. Brad, gipirmahan na sa imong lolo. Ay, ka. Tapos si Brad. Amo na gid ning panahon. Pwede pa mangagaw guro to, Brad. Ay, ngagawon ta. Tan-awa bala ang tsura ka, Chikay. Do Dragon Balls. Di kinaya masaligan. Andamay. Panahon na gid siguro ni ba istoryahon na nato. Istoryahon ta na gid guro na, Brad, kay basi maabot pila ka adlaw bala. Maubos na gid lang ni tabong propiedad ni Lolo. Pwede. Istoryahon na to. Yan, oh. Sudlon ta na. Sudlon ta na. Isa. Basta, ako sa kwan. Diin ka. Ikaw sa ulo, ha? Diin ang sako mo? May sako ka na? Ari. May sako ko di dala. Basta pagpatay sang suga karon, fights na. Sino man ang unahon mo? Ang babae o ang lalaki? Siyempre, si Lolo karon makapawayway na. Kag maulian sa istoryahon ta. Sige, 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 sige. Basta. Ready ka na? Ti, sino mauna sa aton? Ikaw na una to. Ay, ti, sige eh. Oh, sige na. Ara man lang gali. Oh, ready? One, two, three. Ya! Ano na, Brad? Ay, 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 sabay, ay, sabay, ay, sabay, ay, ay, pandamay. Ay, si ano ini, ah? Ayaw lihok, ayaw lihok. Nga, katulong. Dali lang, dali lang, Papsi, manaog ako, ha? Guniti mo. Nakaikis ang babae, Brad. Padalagan. Brad, nakaikis na. Dali, dali. Ay, si Lolo. Dali. Si Lolo, si Tita. Dali, dali. Ay, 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 sabay, ay. Ay, pandamay ka. Pandamay. Nara, o, turuki na si Lolo para makalma. Pero dugay-dugay, Brad. Ulian na na sa istoryahon ta na lang na. Abli na lang sako, Brad. Nakasibat ang Chika Bibs, Bab. Sibat man na. Pero maayo lang kay ari ang papel nga ginpirmahan niya gina ni Lolo. Maayo na nakuha nimo na. Gisiun ko na lang ni Brad. Buksi na sako na, buksi na. Hindi ka magkabalaka, Brad. Galabaw man ulo ni Lolo. Lo. Ano na, nabugtaw na, Brad? Lo. Ano, Brad? Lo. Lo. Tampa, tampa, Brad. One time lang, tampa. Oh. Tampa. Agay! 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 Inaya lang. Atong akon nga pagsampugol to, Brad. Sampugol to nga may pagpalangga, ah. Andamay! Andamay! Sino nagsagpang nako? Ako, Lo. Pasensya lang gid, Lo, kay ginhimo ko ato, Lo, kay para mabugtaw ka. Kamo diay duha diay. Ikaw diay, Romeo. Jonas. Oo, Lo. Duwa lang kami, Lo. Ano gihimo niyo kanako? Ang pandamay mo mga bata. Matuod sini, Lo. Bulilyaso. May plano kami ni Nonoy Romeo nga istoryahon ka. Kay nabalahuba na bi, Lo, sa aton nga baryo nga sari-sari kuno ang ginadala mo di sa aton nga balay. May sari-sari ako ginadala sa balay. May ara sang may buhok, may wala buhok, may ngipon, may matambok, may maniwang. Ginakabalak-an bala namon, Lo. Basi kung ginakwartahan ka lang bala haw. Eh, daw amo-amo gid. Amo na, Lo, tinuod nang giambal. Tinuod ang hambal ni Jonas. Pasensya ka lang, Lo, ha. Pasensya. Ginbuslutan man na namon ang sako, Lo, nga makaginhawa ka. Pagawsa ko ninyo diri sa sako. Pagawsa ko, ah. Pagawason ka lang namon da, Lo, kung mag-ugyon ka sa amon nga duha. Tama na, Lo. Dapat mag-ugyon ka sa amoa. Kay galibog na ang ulo namo, Lo. Kabalo ba ka, Lo? Kabalo ba ka? Ay, ginachismis na ta diri sa among lugar. Tama na, Lo. Kag hindi lang sa nga amo sina, Lo. Ginakadlawan pa ta amon, Lo, kay tungod sa ginahimo mo bala, Lo, haw? Mga sakristan mi, Lo, naunaan na la, di ba? Oo, Lo, kay makaguba sa aton nga dungog kag sa aton nga pamilya, Lo, ba? Tapos amo nang ginahimo nimo diri. Maayo na lang guro na, Lo. Para masolusyonan, bahala hindi ka mag-ugyon sa amon. Basta magsugot ka lang. Anong magsugot? Magsugot ka, Lo, nga ipautod ta na lang na. Hoy, Bulilyaso. Kamo mga apo lang ta mo. Mga apo lang ta mo. Amo gani na, Lo. Wala mo'y karapatan sa kuang muputol sa akong kalipay. Lo, ang amon man lang, Lo, hindi man buot singganon, Lo, nga ikaw ang lolo namon kag kami ang apo mo, Lo. Hindi na kami kabalo kung ano ang husto kag ano ang hindi maayo, Lo. Wala mo'y labot sa ko, ah. Pero ang amon man lang, Lo, nga ginakabalakan, Lo, nga lolo ka tuod namon, Lo, pero mali ang ginahimo mo. Wala ko'y labot kung mali. Ang importante, nagalipay ako. Dugay na nagtaliwa ang inyong lola. Lo, nakabalo man na kami sa imo nga panginahanglanon, Lo, pero bisan wala na si Lola, Lo, ara pa man gyapon si Maymay, Lo. Di ko gusto ang Maymay kay kapoy. Amon man lang, Lo, nga kinahanglan mo gid na, haw? Ang amo diri, Lo, galibog ang among ulo. Kay halos taga-bulan, lahi-lahi nga babayi among ginadala diri. Tama gid na, Lo. Wala ka mahuya sa mga kapitbahay, Lo. Ikaw lang ginatsismis diri. Kag tan-awa bala, Lo. Aluson nga hindi ka nakakaon kay amo na gid lang na pirmi obra mo. Tan-awa. Dry skin ka na. Dry skin. Tan-awa ga, parang ngupos ka na gani na, Lo, pero ang amon man lang tani, Lo. Hoy, hoy, shh, mga apo. Ikaw, Jonas. Ikaw, Romeo. Oh. Kung ano ang himuon ko sa akong sarili. Kung mangbabae kog pila ka bilog, wala mo'y labot. Pero mali gid na iya, Lo. Mali kung mali. Mga apo na ta mo. Tanan gusto nyo gihatag ko sa inyo. Wala na tuod si Lola, Lo, pero nagatan-aw sa imo, Lo. Diin sa banda? Nga di si Lolo siya. Ginakabalakan bala namon, Lo, nga masapwan ka na lang bala dihaw. Nga wala ka na sang ginhawa. Simba ko. Naglain ang buot ko ninyong duha. Ang amon man lang, Paborito ko man pa gani kamo nga ang amon man lang duha, Lo. Bahala na maglain ang buot mo sa amon, Lo. Basta magbag-o ka na gid lang, Lo. Amo na gid lang na, Lo. Ayaw paghandom nga magbag-o ko. Kay amo na lang ang kalipay ko. Nga, ano gid ang problema, Lo, haw? Kung hindi ikaw maka, kuwan, galain gid matyagan mo? Galain ang pamatyagan ko. Daw gihidlaw ako sa usa ka butang. Ti, Kas, anong maayo sini man? Wala tay mahimo na kay Lolo. Kas, Lo, kung amo gid man ang gusto niya. Okay ka lang, Lo? Ipabulong ka namon, Lo. Ayaw ko ninyo gipabulong. Pabay-i ko ninyo. Sugod karon. Ti, Kas. Pamati mo. Sugod karon. Di ko na gusto makita ang inyong mga itsura diri sa akong balay. Buot mo silingon, Lo, hindi mo na kami love? Di ko na kamo love. We're enemy. Ti, Kas, ginsikway na ta ni Lolo, ano ang himuon ta? Sige, Lo. Siguro, Kas, mas maayo nga bahala sikwayon niya ta, Kas. Basta nga mapabalo ta lang nga hindi maayo ginahimo ya. Tama na, Kas. Tama na. Lo, sugod karon, kung dili mo na mi kailangan diri sa imong balay, handa kami nga magpauli sa among lugar. Oo, Lo, tama na, Lo. Kung amo ning gusto mo, biyaan ka na namo. Sugod karon, wala na mi labot sa imo, ha? Di ba, Kas? Oo, Kas. Tama na, Lo. Dali lang, Kas, daw. Ano? May dala ta kay Lolo gali. Ano nang dala mo? Ti, hatag pa nato ni. Ay, ano nang ihatag, Kas? Ano na, ano na? Mumpo. Ano nang mumpo, Kas? Ha? Atong sobra ni kuwan to kagina, eh. Amo na. Atong sobra sa misa gina. Gin-safety ko naman lang kay kasayang. Dai, ihatag na na siya. Ihatag na na siya. Lo! Bala maglain buot namon sa imo, Lo, kag bala bungol-bungol ka, Lo. Kag bisan paakig ka sa amon, hindi mo lang pagkalimtan nga palangga ka gyapon namon. Tama, Lo. Sige, Lo. Malakat na mi. Kung ano man matabo sa imo, Lo, kag kinahanglanon mo ang bulig namon, Lo, i-chat mo lang kami, ah. Bahala kamo sa buhay nyo. Basta ako, gusto kong mag-enjoy. Lo! Untati na na, Lo!